Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, aksyon! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending nga isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Okay? Okay na? Inubo ko lang eh. Okay. Alright, okay. May mga technical lang kita diri nga kablo ka nag-anchor diri lately si Action Mark sa Langga galing kay lockdown, no? Well, blessing gid sa Ginoo, tanan sa balay nag-test negative. Example to sa isang kautod, no? So basta next Sunday, ipo din natin diri sa Istorya Espesyal, si Mark Salanga. Inigihapon niya ko bus nga lagad, Bacolod City Councilor Israel Ising Salanga. Alupod naman kita diri sa Istorya Espesyal. Every Sunday morning from 8 to 9, no? Kada Domingo sang aga. Today is June 13, kagapon, Independence Day. Of course, hindi man makatipon, gid makaselebrate ang Pilipino sang Independence Day because nagmistulang mga ano naman taliwat mga ang tawag sini na priso liwat la nakulong liwat kita because of this pandemic, no? Before we were parang seeking for freedom against sa mga nag-colonize sa aton, pero subong free kita tuod pero dogin priso naman kita iya sang pandemic. Hindi naman kita makapinagustugwa, no, sa aton ay ang mga panimalay. And if there's one thing siguro nga dapat naton man niya subong isinggit, amoy na siya ang freedom from this virus, no? Kado grabe gid. Mataas-taas ang cases naton sa bilog nga Western Visayas. Ang mataas naman subong ang matamat isang bilog nga Western Visayas, no? And amo na subong ang gina-combat naman sang Department of Health, no, kung paano ina siya natin masolusyonan because madamo-damo ang cases sa bilog nga Western Visayas, no? All right, and before kita magtamyaw, i-reiterate ko lang anay gali, no? Ang aton mga protocols as is nagit sa gihapon, why changes at nyo protocol, except lang gid sa mga curfew naton and liquor ban, but ang protocol sa OFW same sa gihapon, ang protocol sa APOR same, and returning resident, no? Ang common lang gid sa tatlo is ang RT-PCR test. Ang swab result dapat available gid. Magpailo-ilo naman kamuya, why gyapon unhampered gyapon sa Region 6, why gyapon problema the travel pass na gid Euro Travel Authority lang gid ID. Ang problema nyo lang sina is because MECQ sa Iloilo. MECQ. Buot silang ngon mabudlay ang transportation dito sa Iloilo. Wait lang. JM. May idea ka sa nung Father's Day. Subong ko next week. Ha? Today ang Father's Day? Next week, guro. Subong, no? Magagrit, oh. Happy Father's Day, oh. Subong, oh. Mga adlaw. Ano, because si JM ako, hindi man kami father. Hindi man kami father, ha. Hamot si JM, guro ba si Mary, hindi ba lang sa kabalo yan, no? Pero tiya ko, wait ka, ano man, sige be, nga ito confirmation be, kung Father's Day, gid man subok. Kami ka-greet diri, yung
Next week pa, Lon? Next week pa Father's Day, no? Sa June 20, thank you, Action Marlon Inovea. June 20, ang bal ni Action Marlon, ang Father's Day. So that's next week. So, kasweet lang lang niya kadamo, nagdili nagagreet subong sang Father's Day. Ang akong ang love, nga, wag kami nablag kita sa personal ni Madam Andrea Amanda Jaime. Pero sa Facebook, halos kita agad yung misneperme, no? I-celebrate natin ang Father's Day next week in advance. Happy Father's Day na nga daan sa mga amay, kag Happy Father's Day man sa mga iloy nga single parent nga nagatindog bilang iloy kag amay sa ilang mga panimalay, no? So tawagan guro anay guro si attorney, may duwa lang ko ka topic sa mga gusto i-discuss before ta i-tackle ang issue sa syudad. Ang parte nila sa sumag bla nga issue kay dungod damo gyapon sa pamangkot ano inabla ang problema kag issue sa sumag nga kasuhay niya sila parte ina sang luti dira, no, o kon reclamation. And then dugay-dugay istoryahan taman ang kabataan kontra droga at terorismo nga organization nga ongoing sa mga activities ang ilang advocacy against illegal drugs, no, because ang campaign sa aton yan nga presidente is only isa na nakatuig na bilin sa iyang term, and mabatsagan mo gid naga-double time siya, no, sa iyang commitment nga i-eliminate ang illegal drugs diri sa Pilipinas. So pero mayroon naman yung mga organization nga just give it to the president in the national programs, no. Ang aton lang diriya tutukan is kung paano nato niya ang tawag lang nga prevention is better than cure. Anong dapat naton himuon nga mga advocacy and campaign nga ma-invest naton sa mga young people naton para instead nga problemahon ta sa ulihi, solusyon lang pang taon tanaya. I-try to naging lang sila nga influence, no, nga hindi na sila mag-involve sa illegal drugs. So, that dugay-dugay i-interviewhan man naton. In the meantime, dili kita anay sa issues ang sumag, kadamo gid yapon sa pamangkot, kadamo sa mga naga-clarify about sa sining issue, no. And upod naton diri subong ang lawyer, no, ang legal mag-handle sa sining issue dira sa sumag, no, sa representing the officials of Barangay Sumag. We have a very young and dynamic nga lawyer nato, no, Attorney Mark Steven Mayo. Good morning, Attorney. Good morning, Councilor, kag sa tanan mong listeners and viewers. Mayong aga gid sa tanan. Kag sa partner mo, may partner ka da? Why pa, lockdown pa, no, si okay, yeah. si Action Mark. Okay, Attorney, direct to the point nako, no. Kadamo gid gyapon sa bakulod nun yung naga-inquire about sini, and I think it is also necessary that we inform our listeners, no, live kita sa tanan ni radyo sa Bilogan Negros Occidental, kag of course sa page sa Action Radio. Mas manami gid yung maintindihan man kay kadamo gyapon sa way naka itsindigid kung ano lang nagakatabo dira. At the same time, mas nami gid maintindihan sa atong mga tagpalamati para next time ma-avoid ang mga amos ning mga hitabo, no. Ano ni siya ang kaso subong nga ginatubang dira for the sake of our listeners bala, Attorney Mark Mayo, nga way paya nakaitsindigid fully about the situation dira. Bali ang aton subong issue dira, Councilor, diri sa Sumag River, may ara napaton nga report ining barangay council sang barangay Sumag natuhoy sa ginaaligar nga may ara dira illegal cutting of mangrove kag illegal reclamation activities dira mismo sa baba sang Sumag River. Of course, sa part sang barangay council, ging ocular inspection nila ang lugar, and then tidto nila na diskubrihan nga indeed may amo sina nga mga activities dira nga ginapatigayon ang developer. Kag way labot sa ilang ocular inspection sang council, ara man nag-ocular inspection man upod nila ang senro. Now, long story short, ang kaundan sang issue na da, Councilor, kay may isa ka developer nga nag-develop sang isa ka beach resort project, kag may ara siya ginapatigayon nga mga construction activities, kag as a result of that, may ara natabo nga illegal cutting or damaging, removing of our mangrove, kag may ara man siya ginapatigayon nga illegal reclamation activities, in which kami bilang sa complainant nga side nagapati nga wala siya may ginakaptan
nga mga nagakaigo nga mga permits and licenses. Of course, ang aton dira tinutuyo nga nagpasaka kita sang reklamo kay tungod nga under the law without exception, hindi ginaya pwede mangutod ka sang mangroves. No, and also under the law, hindi ka pwede kapatigayon sa mga construction activities, much more nga dira mismo lapit sa isa ka suba kung wala ka may kinakaptan nga permit. Okay. So, buot silingon, inang ginahatag mo subong advice, no, is hindi lang siya applicable ias na tabo sa sumag, but sa bilog di nga Pilipinas, no, nga dapat secure gadya na ias ang permit before ka makakonduct sa kung ano man dira nga mga transactions. Yes, definitely. Correct kagid, Councilor. Kay te, hindi man lang niya tungod nga may ginreklamo kita nga isa ka tawo, but ang aton man na ding purpose kag intention is to serve as an example, or amo na bala dapat ipabalo naton sa publiko nga hindi ginaya pwede mangutod ka sa mangrove. Plus pa ang ato na di, Councilor, ang ato na di ganing ginapakigbato man sa nambal ko na gani ano ni naton intergenerational responsibility, because ang aton di gina-represent hindi lamang ang council sang sumag but even ang mga future generations. Kaysa nahambal gani ni Kaprod ni Carmona sang sumag nga sa natabo dira sa Sumag River nga illegal cutting of mangrove, pag ulan nagligad nga simana daw naglala gid ang baha sa barangay Sumag. So isama na sa mga ginapakigbato naton nga ti may-ari giniya always may-ari giniya sang consequence sa ato naman nga environment, no. So amo na, Councilor, kabay pa nga from this we will learn nga hindi naton ini pagbuhaton kay while abot nga bawal iniya or illegal ini under the law, may-ari pa nilain nga epekto sa aton nga palibot. All right. So ang kaso subong na file na, and ano niyo pa man, no, i-push niyo pa man ni siya, and for now pending ang case, sige gyapon ang movement dito, or the hold yun man siya because of that case. To be very technical about it, Councilor, ang aton palang na-file is criminal complaints, no? Ang ina nga criminal complaint ging file ina sa Bacolod City Prosecutor's Office. Ang aton dira nga fiscal, siya na sa ang ma-assess after iya matipon tanan nga ebidensya, after makasabat man ang piyak nga partido or ang respondent, siya na ang ma-assess kung may probable cause, ipasaka iya formally ang kaso sa korte. No, so amo na siya nga aton sitwasyon subong. Of course, kita naman niya i-push kag i-pursue gid na naton. And unfortunately, despite the formal filing of our criminal complaint, nakabaton man kita information nga nagapadayon ng operation sa dira nga lugar. Despite also the fact nga naka-issue na cease and desist order ang aton nga LGU, no, diri sa syudad sang Bacolod. So, but sige lang, ang the fact nga naka-file na kita sang complaint, ang aton man lang dati tinutuyo nga ti ang layi na kagang mga otoridad ang bahala sina, ang aton lang ginimo naton ang part naton so that masugdan ining legal nga proseso. Okay, importante lang siguro ang development, wag man niya problema, part na siya sang progressing sa community, no, but for as long as hindi mapiktuhan man niya ang ato niya environment, ang pumuloy sa palibot naton, I think wag it problema. Mas namin kita ni kung makamit halfway, no, nga pursue ang kung ano man niya plano, basta hindi niya apektado ang aton man niyang environment, especially ang pumuloy naton dira sa barangay Sumag. Tama? Yes, I agree with Councilor. Kaysa siyempre nga aton man lang na di kung mayara man lang yan nagakaigo nga permit kag allowed man lang yan under the law, why man kita rason magreklamo. Galing kay amo lang na mayara kita ginakaptan nga ebidensya or sa bulig man sang senro may mga dokumento kita ginakaptan nga ining developer sa sinang area, why gid yan naka-process sang necessary licenses and permits. That's why nga ging pakamaayo naton nga i-pursue ang pag-file sang criminal complaint. Okay, finally, Attorney Mark Steven Mayo, no, before kita mag-end sa atong interview, being a very young lawyer, no, kag millennial, bagong henerasyon, anong imoy iyang perspective sa Independence Day? Do kalayo na gid sa pag-celebrate, no,
kag pag-recognize ang sindi nga generation sang Independence Day sa una kadako gid sang values sila subong I don't know maybe because of the pandemic lang but imo yang insights or panulukan sa Independence Day celebration naton. Gagrigid ko si mo, Councilor, no? Naglain naman gid siguro ng approach naton in terms of the manner of celebrating Independence Day. But I believe na ang essence na will forever be the same. No, para sa ako niya, biskan ano pa ng approach or manner sa pag-celebrate, I think ang meaning sina pareho gidalin sa una, no, that we celebrate that to show or manifest our gratitude sa aton of course ng mga forefathers nga pakig-away para sa aton nga kahilwayan. Kaga subong galing kong lantawon naton when we talk about freedom daw lain na siya nga concept ng Lord. Because before, freedom from the physical invasion or may ara kita ya kumbaga kitao ng aton kontra. This time ya, it's a different kind of captivity. Kaya mo na lang ginasulit-sulit naton, we are fighting an invisible enemy. Tagang aton freedom this time, it's not more on freedom nga physical nga may nagagapo sa imo, but it's more on freedom from fears. No, kay why tayo gagwa kay nahadlok ta. So, I believe, sa nambal ko na, the manner may be different, but I think the essence will forever be the same, no? So, gapasalamat kita, Japon, sa tanan nga nagsakripisyo, that's why ga-enjoy kita sa freedom nga mayara kita subong. And, take namin man subong sa inyo performance dira, no, ni Congressman Greg Asataya sa House of, sa office of Congressman Greg Asataya, no, ang pinaka-recent nga na-achieve naton dira interview ko last week si Congressman Greg isang Bacolod General Hospital nga kaluy-an gid no ng matigayon nagiman finally. Kita upod makita sa public service kamo dira sa office ni Kong Greg, kami diri sa kay Mayor Bing and Vice Mayor Elcid no. Magbinuligay gid sa paghatag sakto ng mga message no nga kabudlay gid sa kontrata di siya makita but with the cooperation sa tanan officials plus ato niya pumuluyo hopefully mangin free man kita from this pandemic. Madamo nga salamat Attorney Mark Stephen Mayo. Thank you, Councilor. More power. Nabatian si Attorney Mark Stephen Mayo, ang lawyer sang kaso dira subong sa sumag no kay kadamo gid sa nagapamangkot sa gihapon kung ano na siya blang nga case damot sa way naka-HND. So at least this morning natagaan naton kasanagan ining mga especially ang mga young people nga waay mayo naga-involved sa mga updates and balita ano at least may idea na sila kung ano bala ang mga pwede, mga hindi pwede no kag ano blang issue nga nagaluntad dira subong sa may barangay sumag no. May isa pa kita nga istoryahan na subong. Inyo naman niya, ang yan naman niya advocacy is about naman ni sa illegal drugs, no? Nga medyo rampant sa gihapon. Kung nadumduman naton, isa sa pinaka-strong nga campaign or advocacy sang presidente is ang pagtapna sang illegal drugs, no? Which, of course, hindi amo sila kahapos, hindi amo sila kadali, no? Medyo mabulubudlay because halin pa na sa una nga daan niya ang drugs siya no but may mga group of young people kita ako personally meron ko ya kadkob no amo naman nga ako naman yung advocacy against illegal drugs no may organization makam sa bilog ng Pilipinas and may isa pa gisubong nga naga-exist nga very active man ang ilang advocacy against illegal drugs no siya ni subong ang presidente sang kabataan kontra droga at terorismo no sa siyudad sa Bacolod and recently do kadamo gid sila mga updates and activities no and para maintindihan pa ginaton kung ano ila sining advokasya and of course at base mga tagpalamati tama ano taman ma-invite taman no base pala may mga young people da subong nga nagapamati nga gusto mangin kabahin sang sining nga programa pwede gid no because ongoing ang recruitment nila gapangita kita sang tingog no sang mga young people nga may heart no kag nga may arabala gusto man mag-express ng ilang simpatiya, gusto magbulig sa pag-deliver sa sining programa sa ilang fellow young people. Live upod naton subong si SK Chairman Jericho Malagsik sang Barangay Handumanan and at the same time presidente sang Kabataan kontra Droga at Terorismo. Live sa Facebook page ng Action Radio ang sa Bilog ng Bacolod and Negros Occidental, SK Chairman Jericho Malagsik. Good morning.
Chairman, good morning. Good morning. Yes, ang imong monitor basi pa dito mapahinayan gamay kay naga-feedback diri sa aton nga programa no. Ay, okay na lang. Oh, basi bla bilog nga barangay gin pa ano mo gid. Okay. Good morning SK Chairman. Panami anay sa mga tagpalamate, especially ang imo nga mga grupo bikag fellow handumanan nga mga pumuluyo. Yes, hello, good morning sa atong tagpalamati diri sa Action Radio. Good morning Bacolod City. Good morning sa tanan-tanan nga nagapamati diri sa Barangay Handumanan. This is Jericho Malagsik, your FK Chair. And of course, the present appointed President of KKDAT. Okay. First question, paano nag-start ang KKDAT o kabataan kontra droga at terorismo? Well, it was formulated by the National PNP, alin ng Philippine National Police, actually headed good na siya ng PNP, and of course, our loving President, Rodrigo Duterte, kag of course, yung patigayon, ini siya ni Senator Bongo. Okay. So, ang KKDAT, gina-organize na siya every LGU, every province? Yes, every LGU. Also, may ara man kita province, may ara man kita region, and national level. So, branch ka mo sang PNP Bacolod? Yes, oo. Branch, bali si PCPO na ano sa amon, coordinate man sila sa amon dito sa SK, since ang inisya nga mga activity, put man siya sa amon civic engagement sa SK. Sinong inyo nga mga kaupo dire sa inyong nga programa? I mean, SK, PNP, ano pa yung mga organizations ang involved dire? BCPO and other private organizations nga nag-upod sa amon like Cop Brigade. Okay. So kadamo sang mga nag-upod sa amon mga ibang pag nga private individuals kag may ara nga mga nag-upod wala sa amon wala mga individual lang gid nga gusto lang nila mag-upod sa amon as member nila because we are open for any person nga gusto mag-join sa KKDAT. Okay. So ang KKDAT basically, ang inyong advocacy is against illegal drugs. Namon, yes, anti-drugs. So, gina-engage sila namon sa amon nga mga activities for at least malikaw sila sa paggamit ng drugs and of course, the recruitment of our NPAs. Sang NPAs. Meaning? Hindi sila ma-deprive or maano sila bala sang NPA. Kaya may recruitment ng sa NPA mo. So, isama na siya sa mga advocacy ni KKDAT. You mean, nag-advocate yung mga hindi sila pag ma-recruit, amo na? Yes. Okay. I thought may lain siya nga meaning niya ang NPA, kaya nga literal ng NPA. Okay. And so far, kumusta ang inyong mga activities? I have two questions. Number one, kumusta ang inyong mga activities? Ano na gina pang-conduct nyo? Number two, sa mga interested ng mga young people, paano sila maka-join? Okay. Ang amon sa mga activity, natapos na kami kagapon sa amon ng Sining Bayanihan Culture and Arts Competition na ginheld na siya sa Bantok Lake and Ranch kagapon sang hapon, alas 3. So, ginupdan kita na sa Police Station 1 to 10. And of course, ang aton 61 barangay, pero limited na siya ang aton ng mga tao dito. And we assured na we observe proper safety protocols dito sa Bantog because ang atin na dito nga gin-invite is our participants. So, ang Sining Bayanihan Culture and Arts Competition, national competition na siya nga gin-obra sa PNP dito sa national, ginpapanaog diri sa atin sa LGU, nga ang magdaog diri sa LGU will compete on the regional level, and dito sa regional level, ang magdaog dito will compete in the national level. So, ini siya isa sa mga kabahin sa mga proyekto, kag-aktibidades ng KKDAT, as well as we are conducting weekly mangrove planting, tree planting, barangayanihan with our BCPOs and other police stations. And of course, nagabuli kita sa aton nga mga tawong nagkakinang ng dugo. We conducting bloodletting dito sa BCPO. Okay, so... Now, question... yes, go ahead. Yes.
And ang mga member nga gusto mag-upod sa amon diri sa KKDAT, we are not just advocating for anti-drugs, but mainly we are advocating drugs. So kaamo na bala, doon nagaano sila na ginalikaw sila namon sa drugs. But also nag-engage man kami for a greener and brighter Bacolod City. So isa na siya nga naga-tree planting kami, we're giving pantries, mobile pantries. Nagakanta kami sina. Nag-upod kami sa BCPO and other police station. Amo na siya nga, kung gusto niyo magpa-member nga upod sa amon, your participation is highly encouraged. Nang kadto lang kamo sa inyong nearest police station, mapalista lang kamo, you will fill out mga important data dito. Okay. So meaning madamo-damong inyong advocacy aside sa pag-campaign against illegal drugs and terrorism, no? And at the same time, at least nang makita na sa inyong fellow young people, ma-inspire man sila, no? Yes. Last few questions, SK Chairman Jericho. Nga, importante, nga ang isa ka young people, i-divert yung attention niya instead niya mag-involve sa drugs. I-divert yung attention niya. Why is it, anong personal niyo mga experiences nga dapat natin i-convince ang young people naton nga instead nga kadto nila ang temptations ng illegal drugs, hindi dapat? Well, of course, nabalaan tanan nga health is our wealth, and mental health is also our physical health. So kung sige kita involved sa illegal drugs or sige kita gamit ng illegal drugs, well, of course ginaguba nato ng aton physical health. So naga-diminish ang aton tuig nga nagakabuhi kita sa manami nga kalibutan. So at a very young age, dapat i-encourage na nato na sa kabataan nga hindi na sila mag-interest sa illegal drugs. So, diriya namin, diya nga nagapangabuhi kita sa tawhay, nang nagabuli kita sa atong pamilya. Of course, matapos sa atong pag-eskwela because initanan, nagagubaan ang tanan-tanan ng mga na gusto naton sa kabuhi naton because of illegal drugs. Okay. So, ina siya, isa sa campaign namon, nga ginaubra namon at strong foundation. Okay, before kita mag-end, no, last question, SK Chairman Jericho Malagsik, no, at the same time the president of KKDAT in Bacolod City, what do you think ang pinakadako naton nga role, especially kamo nga mga young people and young leaders sa pag-combat sa sining nga pandemic? Ano sa banta mo ang dapat mangin dako nga papel sa mga pamatanon sa sining henerasyon? Kiti inyo generation sumulod ang pandemic no? I mean, you know, during our time nag-enjoy mo kami sang season to kati free tayo mo, unlike subong sa inyo very limited ang gihon ninyo, lain ang even sa klase ka-limited sang acquaintances bala and making friends. Kablo ka ang social life naton is essential sa aton nga growth before kahapos na gid maka-banding maka-interact with your classmates because may klase subong online na gilang tanan taghalos, you know, ang mental and physical growth and emotional growth naga-change lain man ang approach kag development sa kabataan. Subong, what do you think ang pinaka-vital nga role sa mga pamatanon sa sining pandemya? Well, first is dapat may argit kita interest sang tanan nga bagay nga advocacy ni government. Because kung hindi kita magpati sang, for example, sang safety protocols lang diri sa pag-combat ng COVID, well, basically, madugayan kita diri. So, dapat may ara man kita engagement, the participation sa government, just like vaccine. Kinanglan natin pa vaccine para at least na natin ng herd immunity sa Bacolod City na ma-mask free na kita because sa kapoy na sang adlaw-adlaw mask. Well, isa na siya sa mga kinanglan natin nga obrahon man nga as your support sa ating gobyerno. And of course, to our mental health, no. So, syempre, no, do ka kabudlay sa mental health sa buong because ang iban ng mga kabataan wala sila gagwa. Gatubang sila sa cellphone. Lang sila sa online game. So, subong ang aton nga education, damo gid man ng reklamo nga hindi sila kaintindihan sa formal education, yung online class. So, that is why damo nag-untat. So, if padayonon taning
attitude naton nga wala kita pag-support sa gobyerno, just like the vaccine nga ginahingyo sa gobyerno sa aton. Well, basically, hindi na ito nakuha ang herd immunity, magapadayon kita sa pag-combat ng COVID. So, ini siya tanan, sa young generation, importante na siya sa aton because we are the futures of tomorrow. Amo na siya nga importante gid ang education, mas importante gid ang health, especially our mental health, no? Nga padayon may ara sa mga organization nga open para sa inyo. Your safe space are open there. Especially dito sa KKDAT, no, willing to join us no sa pag-campaign against illegal drugs and recruitment sa ating NPA. Thank you very much, SK Chairman Jericho Malagsik of Handumanan, at the same time the Chairman of the current appointed President of Kabataan kontra Droga at Terorismo. Mabuhay ka, madamong salamat. Thank you. Nabatian si SK Chairman Jericho Malagsik of Barangay Handumanan, at the same time kabonggang features of tomorrow ni SK Chairman Jericho Malagsik do at least ng may mga young people mapatsagan tagapon niya ang aton mga young people nagapaningwa gid sa gihapon iyang mag-involve sa mga nasari-sari nga mga organization nga bulig no sa pag-divert ang attention sa mga young people naton, especially sa buong henerasyon, no. Another thing gusto ko lang idugang is ang social media, no. Dapat ang young people subong mga responsable sa pag-handle sa social media because halos na subong naga-involve na gid lang sa Facebook and social media, and if that's why nag-advise gid ako pero may bala you have to filter sa inyong ginabasa sa social media because kung napili inyo nga basahon puro negatibo, believe you me, ang adlaw nyo guba everyday. Because makabasa ka sang yaw-yaw dira ang negative nga energy sa Facebook, ga apektado kapatihan nyo ko. Abi nyo lang way ka mulabot, pero the moment makabasa ka na negatibo, go weak ka man na. That's why avoid nyo na siya ang mga negatibo dira or i-filter nyo. Kung kaya mo man lang sa imong heart, sa imong mind, i-filter mo siya. Possible kisama yung basa ko tablang aga pa gasok na yayawanay na blasang utang. So gindi mo ako, kung kabalo naman ako nga do ka negative naman lang, skip ko siya anay. Tapos balikan ko na galing sa ulihi kung dume duma naman ko nga daw nga daw lain naman siya nga makarelate ako dira, no. But as much as possible, avoid sa mga negative nga mga post dira sa social media or mga fake news, no. Basa lang gid kita sa mga legit nga mga balita para hindi kita magtalang, no. And gusto ko lang mag-update gali ang Bacolod Subong may ara na almost 42,000 nga nabakunahan na, no, nga pumuluyo. Hindi pa na massive gid ang pagsulod kahit ginalaptan na siya sa bilog ng Pilipinas, but diriya sa Bacolod kita ko dako na gid sang aton diri ang rate sa vaccination naton, almost 42,000 na ang bakunahan, no. Research mo bala sa iba niya parts ang Pilipinas, no, kung diin ang may isa sa pinakanaming ang nag-perform gid sa vaccination ang Bacolod City gid, no. And we are very proud and we are very happy sa nagiging performance man sang syudad sa Bacolod, no. And ang balgan naton, let us give credit where credit is due, no. Mayor Bing is very aggressive. Grabe siya agresibo, being the president of all the city mayors in the Philippines because of his connection nang maski pa paano iya makabutong kita madamo-damo nga vaccine para sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga somehow maka-protect sa aton diri. No, ligad may nag-update sa akon gani sa City Health, the almost 30 plus the mga 2 weeks ago ang nag-positive, mga 30 plus. Gin-lockdown gito siya, but those nga nakapa second dose na sang vaccine amot ang mga waay nalatnan yan. Although prone ka man sa gihapon kung bisan may vaccine ka na, way man hambal ang DOH nga safe ka na, pero at least may immunity ka na. Ang imo lawas mas makabato, no. Inablang death rate hindi amot na kadako compared sa wala gid sa mga vaccine niya diri, no. And of course si Mayor Bing nagstorya man kami kagapon, we had a 6-hour meeting kagapon, ongoing every day ang aton dira pag-discuss, pag-huddle sa mga measures nga dapat naton himuon as we combat this pandemic. And isa sa mga ginasulit sa gid is for us to encourage and campaign nga magpabakuna gid, no. Ang aton niya vaccination program kanami lang gid. That's why gusto ko magpasalamat man sa SM Ayala,
sa mga kabrangayan naton, no, sa mga vaccination centers naton, because ng open man sila katama gid sa pag-provide sang venue. This is, we are talking about lives there is a vaccine, no, and syempre nablang magva-vaccine ka, hindi ka man naamugin na komportable mo, no? Iba na ka-nervous man na siguro, gani. But because katahom sang aton nga, kakanami isang aton nga mga vaccination centers, kadamo na sa nagapa-vaccine man subong, kag mahagan-hagan man ang ilang kolba, no? About sila. And gusto ko lang i-reiterate kili, before pa ko malipat, nga, hindi ka mo magagad pa kolba, mag-positive ka mo. Because na-notice ko, damo gid naga-positive, nga una pa sa lipong. Sang sa yung pagkabalo ng positive sila galipong-lipong dayon, ma-weak ka, mas delikado ang imong sitwasyon kung magpaluya ka pagkabalo ka positive ka. Especially kung asymptomatic ka man lang, no? Bilang symptomatic ka pa gani, no? Sa kabalo ka kung paano mo na siya ibatuan, masarangan mo gid na siya, no? Ako nag-positive man ako last year, kag very simple lang gid ang gini mo namon during that time. Tanan niya init sa lawas. Ginhimo namon sabaw, tuob, taho, inom luy ang init. Kung aga ga exercise kami ga painit sa amon likod sa fresh bala nga air kag fresh nga init bala amo lagi da, because anything ako personally, hindi mo kay doktor, pero personally anything nga init is kontra sang pandemic, kontra sang virus, no? So, dapat utan, init nga sabaw, kag healthy food lang gid anay, and vitamins at the same time. I think amo lang gid na siya. Very basic lang gid. Hindi ka gid magpa-depress, dapat hindi ka mag-weak emotionally, because dira ka mabag-down. Dira ka ma-knock out, no? Kung apektado ka na emotionally. So, just a piece of advice, kung mag-positive ka, wag ka naman may mahimo. Bisan ka lima kada malipong, positive ka na gyapon. So, ano himuon mo? The moment makabalo ka na gani, you have to relax, pray, and observe mga necessary ng mga butang para makombat mo yung nasa lawas mo. Okay? Alright. And balikan ko kaginang hambal ko, we are very grateful, we are very thankful nga diri sa syudad sa Bacolod, madamo-damo iyang ginadagdag sa aton diri iyang nga mga vaccine, no? Sa mga nag-register, ang nanganan yung palihog because kinapasunod din na siya. Kaya balo ka mo libo-libo nang nagpa-register sa vaccination program. So, ang nanganan nyo, please, inamatamat na siya contact. No? I-text ka mo sina kung available ng inyong schedule. Okay? And gusto ko lang i-mention yung ligad na interview man. Speaking of national influence and connection ni Mayor, biging interview siya ligad sa CNN, no? About sa status sang syudad sa Bacolod, because I think gina-recognize si syudad sa Bacolod sang DOH, Department of Health, and DILG bilang isa gid sa pinaka-outstanding sa bilog ng Pilipinas kung vaccination program preparation ang pag-iistoryahan. Yan, no? I think compared sa iban, galing hindi nyo man makita ang sistema sa iban yung mga lugar, but diri sa syudad sa Bacolod, we are very organized through the support of our private sectors, sa aton yung mga mall dira, especially ang SM and Ayala, no? All-out support sila bilang mga vaccination centers, and kanami nagit sang flow, comfortable gid tama, systematic siya. Of course, we would like to thank man gaan taman gid ni kredito, acknowledge taman ni aton mga volunteers dira sa EOC, ang aton yung Emergency Operations Center sa kay City Ad Ang, and sa mga doctors naton dira, Doc Chris Rongon, tanan yung mga doctors naton dira, kag mga nurses, and even mga department heads nga nagabuligay gid, no? Si Mayor Bing kag si Vice Mayor Elcid non-stop pa ng libot sa pag-check sa sitwasyon, even ang DepEd, no? May mga mga vaccination centers dira. So, pwede makaparegister sa inyong mga kabarangayan, sa inyo kung qualified ka mo, like ara ka mo bisa classified ka mo sa A, B, and C. Okay? And, again, ano lang kita katama, observe gid sang protocol, because tandaan tagid, taas subong cases sa Western Visayas. Hindi ko sure kung may copy ako diri, pero sa Western Visayas subong taas ang cases naton. So diri sa syudad sa Bacolod dapat halong gid kita, no? Because
the only way nga makombat agid ini siyang pandemic is ang virus diri sa aton naman niya sa Bacolod is cooperation gid dapat sa tanan, no? Importante gid yung mag-cooperate ang tanan sa aton subong iyang pagkigbato against this virus, or else mapasapasa na gid lang ni siya. Last night dumaygin pasa diri sa akong gabi nga isa ka balay gin na-contaminate ang bilog nga pamilya. Wait lang. Ari siya. Bali na tabo, isa mo sine. Isa lang sa ila ang naapektuhan. No, isa lang. So, may ara siya 9 ka members. Okay, may ara siya ka upod nga 9 ka members sa iya nga panimbalay. Ang paggamit sang palariyos nga pinggan, kutsara, tinidor, CR, are amongst the few nga makalaton gid, no? Makalaton gid sa inyong family members. So may na siya permi kung ma-monitor, no? May na permi kung ma-monitor. Ang problema mo sinada kung hindi siya ma-monitor kag ulihi ang result nagwa, no? And subong ga struggle gid ang aton iyang DRMO because kadamo sa ginasugat, kadamo sa ginadulong, no? Kadamo sa gina asikaso, limited halos sa una, kadako gid damo ta di mga ambulance subong because nagtaas ang cases, naglimited naman niya. Ang nagjutay sa Blanco Tulokon, wala kati wala to no, non-stop 24/7 ang cases naton diri subong. That's why we have to remind our listeners gid subong, please, kung mamati ka mo subong, taas ang cases sa Western Visayas. That includes Bacolod City. In fact, si Iloilo nag-ano na, si Iloilo MECQ na sila since last week pa, no? And I think itong mga transportation liwat, nagsira naman to ang mga establishments, no? So diri sa Bacolod tinghuan tagid nga magbuligay gid kita because believe you me, nangin effective na nangin efficient ng programa sang syudad sa Bacolod, no? Remember sa February, sang March, tag isa, duwa, tatlo, nagilang 5 ang cases naton. Subong dagko ng mga tama, tag 200 plus naman. Kung hindi kita diri mag-cooperate, mag-participate, no, sa aton mga tagpalamatin dira subong, hindi na siya magnubo. Masarurot pag hindi pasaka, and base ano pag hindi ang mangin matabo sa aton nga quarantine status diri sa syudad sa Bacolod. So I hope subong Sunday morning we have to be reminded nga bisan ano pang matabo, dalagit sang alcohol, ang inyong mask. Ako nagbakan ako gani isang isang tawag sini. Amo ni bala para gina-clip ko na lang siya. Tapos hindi siya maghalin sa ako niya lawas, sabi hindi pa ako magadto. Itakot ko lang siya anytime. Ang ako niya face shield at the same time araman ko. So sa una hindi ako amos na kagahalong gid, but subong nga nagataas naman ang cases, kag taas naman ang danger, kag nga risgo sa aton. Dapat we have to be reminded nga observe git the safety protocols, no? Kung hindi gimalikawan niya magwa, kung hindi gimalikawan ang mga obra and ang appointment naton, siguraduhon lang gid permi naton may balong kita nga mask, may ginasanitize naton ang aton yung mga kamot, no, bisan anong kaptanta, because na observe ko bisan magadto ka lang sa mall o kung sa mga building, masakay ka escalator the moment mag-uyat yun sa escalator, kagbuyan mo na siya, kag mangalot ka either sa mata mo or sa baba mo, may tendency ang last nag-uyat sina sang rubber is positive. Because when sa buong kabalo kung sino, remember, damo sa mga nag-positive nga why nga pa-check. Iban symptomatic pa na hindi gid sila no, ay lang sa sometimes wala ayawan ka convince sila hindi gid sila pero sa hon mo na gid lang, but timay lang permi kung kilala mo sila, no? What if hindi, no? That's why sanitize gid dalagit sa bulsa permis ang sanitize sa inyong lawas. At the same time ti ang mask ug face shield, I think pinaka-safe gid na siya nga protection sa aton. Okay? And suliton ko lang ang aton iyang protocol sa aton OFW, same sa gihapon. Kung maglanding ka mo dira sa Manila, for example, pag-abot nyo si OWA na ang matatap sa inyo. Okay? Then comply ka mo sa SPAS. Kung kinahanglan ga-require gid sa airport sa inyo sang letter of acceptance, i-message ng mga staff naton through our Facebook account or sa opisina naton mismo. Pakatuin nyo ta family members ninyo. Okay? Ma-release kita. Upon arrival sa airport, tanan ng OFW, basta
valid ang swab sugaton sa ilang family members. Kung nag-lapse na, for example, one day, because why man may mahimo, hindi man na sila ni ROF o OFW, again, 10 days, ang mandatory nga 10 days dito ang quarantine, and why man problema, okay man lang, pero iswab and go na kamo. Pag abot nyo, iswab kamo, kung lapse na siya, and then home quarantine kamo until magwa ang inyong resulta. Okay? Sa Kayapor, same gyapon, employment record, ang inyong appointment, and ang inyong swab result sa gihapon niya, valid within 3 days dapat. Okay? I-forward nyo lang na siya sa SPAS. I-attach sa SPAS na siya tanan, and then i-approve na sa ato niya apor. Now, emphasize ko man, nga wala pa kita nagabaton sang non-essential. Okay? Because damo gyapon nag-message sa aton, magbakasyon ka tabi sa Bacolod, mapakasal, makatulong ako niya fiancé, no? Though ay pa kita gyapon nag-accept non-essential as of now. Essential ang gidanay returning resident, OFW nga taga Bacolod, and apor nga may mga essential nga mga transactions diri on mga business transactions sa syudad sa Bacolod. Sa returning resident, very simple sa gihapon, ang pinaka-basic nga requirement is swab because hindi kita gusto magpasulod diri sang waay sang negative nga swab. Imagine, dili nga daan mismo sa syudad sa Bacolod, mataas-taas ang cases naton. Karon kung hindi pa kita magstrikto sa mga managsulod diri sa aton, may problema agad kita, no? Imagine sa local na mismo, diri mismo within the city, mataas-taas ang cases. Kung hindi kita magstrikto, kay damo naman sa buong nag-aayo nga pwede diri na lang mapaswab, no? So syempre kada ko sang danger, sakay kasi plano ay ka resulta. Pag abot mo dalon pa sang staff naton dito sa respiratory nasa broad bala na Bacolod respiratory nang may risk naman to ang mga nag-swab naton yung mga nurses naton dito. That's why naga-appeal kita for cooperation sa aton mga pumuluyo, no, especially mga returning resident. Upon arrival dapat may swab na kamo. So sa Point of Virginia pa lang ma-require gid yapon sa siyudad sa Bacolod sang swab. And reiterate naton, within Region 6 wala sa gihapon sang requirement except that MECQ sa Iloilo. So, ano la, medyo stricto dito sa Iloilo sa buong sa mga transportation and all. That's why may nag-message man sa akin bago lang, what about ang mga ROF nga may schedule bisita? Sino nga June, why man problema, basta may swab lang pag-abot sa Pilipinas, ang ako na ganyan punto isa mo ni. Now is not the best time para magpuli diri sa Pilipinas. No? So, naga-monitor dira. Hindi daw ako, I won't discourage kita inyo man iya kinamatarong, pero I think mabud like it. Damo ko friends nga manugpuli sa Bacolod, nagla-cancel ilang flights. May ara na siya sa New York, for example, nagpa-Washington siya, kaya dito siya maagi, cancel din ang flight. Tungod hindi magbaton si Cebu or si Manila, tungod puno pa or why pa schedule liwat, no? Cancel ang flight. Naway ka kabalo until when ni siya ang imong flight. So ato ka na sa Washington, tig mag-stay ka to 7 days, mabayad ka sa hotel mo 7 days. Magasto ka tama. Puli ka naman sa New York. So anong ako niya punto? Though subong nga nag-increase naman ng cases natin, doon hindi pa gina siya nice na timing para magpuli diri anay kung as much as possible, no? Pero tig may schedule na kami agree naman na kamo ya. Why mo niya sa problema ya? Galing kati amo na bla kada ko sang risgo kagasto gid tama, no? Let's just hope and pray nga ang ini nga pandemya eventually makapoy na no. Ako may mga times nga nagapiyong ko, nag-imagine ko bla nga nagalakat ako plus downtown bla or sa mall bla nga why na sang mask, why sang face shield, no? Mabalik ang tanan sa dati bla, but I don't know kung because why isa sa ato nakabalo sang future eh. Why di nakabalo di siya padulong tanan. Ang ginahimo sa government is best effort na subong. No matter what you say, bisan ano pa nakabash nyo da, ang ginahimo sa gobyerno subong is amon na pinaka the best nga effort nga balanta. Because not any of us ang nakabalo sa future. Why nakabalo ka nung punta sa tanan? That's why the best thing nga mahimo sa aton yung mga pamuluyo is to cooperate with the protocols nga ginaset sa aton yung government. Because this is the best thing that we can do for now. Why sa kamuta, why sa pinsarta ang future kung di na siya padulong kag asasan ni siya. Okay? So for as long as naga-observe kita sang protocol, ang tawang kantab lang staying alive. Dapat buhi kita iya samtang nagipagbato kita sini. Okay? Alright, so thank you once again sa inyong pag-upod sa atong programa diri sa Istorya Espesyal, no?
ti June tunga-tunga sa tuig, January, February, March, April, May, June, July, August na duwan na kabulan, ber na naman, September naman makanta naman kita Christmas songs, though ako gani kung i-recall ko ang 2020 duwag may natabo, no, duwag ako may madumduman ang may natabo ya, no, sini ko baw 2021 same sa gihapon, pagbato gihapon sa sining pandemic ang ato yung natubang, and I hope and pray nga through the vaccine mahil ang ato niya land, no, through the of course divine man guidance and interventions ng ato niya Ginoo, kat isya man na yang nakaitsindi sang tanan-tanan niya, no. And sa October ay hindi ko nakasindi sang election, no, basta nagapangkot niya mo dira bala kung anong matabo sa election. Why man ko kabalo actually, why ko kabalo kung anong plano ng national, no, about sa election, but challenging ni katamang election kati lain mabag-o ni ang dagway kumbaga sang pamulitika sang election, because lain ang movement may pandemya. Pag wonder ko gani, isa sa ginapaminsar ko subong siling ko ano niyo man kung may election, so meaning ano ni pag-function naton diri sa gobyerno, no, kati non-stop ang trabaho ay kagapon 6 hours sa meeting namon day mayor ug sang AOC ni Vice LCD, no, sa pag-combat sa pandemic. Siling ko what if mag-election bi ano man na hindi ka majambal nga post kung pahway kadali break kadali hindi pwede, because non-stop niya ang pag-combat naton sa pandemic ya, no. That's why isa man na sige pamangkot ko kagapon, no, isa man sa mga na-discuss namon, no, ng candidly kagapon is anong himuon ta niya sa election. I mean mainit na ang election subong ya, and kitaya anong dapat natin pag-address ni. And isa sa mga ginabasa ko man ni Mayor agapon is lang why ta himuon, because why ta time para dira damo is dapat ta subong trabahoon para sa pandemic, damo niya lives nga dapat natin i-save, damo niya sa mga protocols nga dapat natin niya subong istriktuhan, and non-stop niya ang pagbato natin sa pandemic, more than hindi ko makot si Mayor Bing. Basta ang basa kong Japon is more than the interest pa sa politika, unahon ta ng interest sa pag-save sa mga kabuhi, no, sa ato niya mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod. Ang election will come. I think amo ba ng akon principle, no, kay daw man gamuno sa akon, especially very active ako sa social media. Kumamangkot sila kuno anong plano, you don't talk about politics sa imong wall. Sila ko hindi ko kay so OFW pa lang, hindi na ako karapal sa obra ko. Plus, damo gid sang mga activities, mga meetings na ginaobra naton dire, especially gataas ang cases and all. So, trabaho ang aton dire subong na nga tutukan niya. Ang election will come. Kag tanan ta husgahan man, but for now, ngari kita dire, trabaho lang gidanay. Amo na I think ang pinaka-importante ta nga limuon subong kag bisihan gid naton niya, no. Pabaid aya let the people judge sa maabot nga tiyempo, but for now, nga mayara kita diri posisyon and authority, and kita diri ari sa gobyerno, kita diri matrabaho anay. And tabango na siguro eventually sa ulihi kung chimpo naman para dira. Okay? So again, before kita mag-end, be reminded, the only thing nga maproteksyonan naton ang bilog nga pamilya is through sa pag-obey sang protocol. Amo lang gid na, no, sa subong, please help us, no, nga ma-combat ini siya nga pandemya through your support man sa ating mga pumuluyo. The least that you can do is observe good sang safety protocols. Hindi lang para sa imo, kundi sa bilog mga pamilya, sa imong neighbor, kag sa bilog nga syudad. Thank you very much. Kita daliwat next Sunday. Next Sunday is Father's Day, no? June 20. Mangita kita guro Father's Day special next week. Madamang salamat sa inyong pag-upod sa aton diri programa every Sunday morning. Tapos inyong kubos alagad, Councilor Israel Ising Salanga. Don't forget na magsimba sa buong aga, banig-banding sa inyong pamilya, and at the same time, let us keep on praying, no? If there is one guarantee of protection sa aton niya kabuhi, siguro amo na siya ang aton niya faith, no? But emphasize ko man nga hindi dapat niya faith lang, no? Kay meron kilala nga malagaw sa iya, hindi siya mag-mask and face shield yan balya, why niya may faith ta nga mask and face shield yan man. No,
okay na siyang faith, pero at the same time, i-balance mo man. Kaya tagaan ka man sa ginuutok para maminsar. No? Gamiton mo man, hindi na pwede nga puro ka lang pagtuo. Observe ka man sang protocol. Inablang may blessing ka tuod, pero hindi ka man, gawa mong ginamit ang gift mo sang wisdom, balda ka sa gyapon. No? May kahoy das tubang mo, mabaka nga sila may pagtuo mo, ta diretso tani. Pag diretso bunggong ulo mo because kabalo na may kahoy daya, manabla. So you live by faith but at the same time sunod man ta sa mga lahi diri sa duta because dapat mabalanse man naton tanan. Okay? Thank you very much once again. Ininyo ko po sa lagat yung si Hel Israel Ising Salanga. Kinikits next Sunday sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon